ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog, kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 bio. Ang pinakanami pagit niya, ang ketones is all na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na, pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isiban yung oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, ang bilog nang inadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuilog man yung inadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag sa buman, ginadulong sa inyo sa kalwan sang MITC, the alkaline base nga vitamin C, kag ginadulong sa inyo sang Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Saliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton na makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa pitutaran ka mga distrito, sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Harod, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwat. Sa inyo tanan mga ka-K5, ngayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, duwat kita nga mga talakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaring aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, angin kaupon man aton karon nga mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Kay kantanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan. Aton nga piloto K5 Jason Talaron. Samtang kaupon man aton karon iban pa nga mga balita man kay information halin pa sa iban naton nga mga K5 reporters on board karon. On naka-standby sila sinintag sa ka mga area of assignments. Natipon man nga mga balita nagikan sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Iloilo Provincial Capitol with K5 K5 Alex Escalante. Natipon man nga mga balita kay information nagikan naman sa K5 Aaron Lloyd Rifollo, K5 Kim Caluyo, and K5 Karen Badilla. Sa kinandan, mga pila man karon ka mga balita nasyonal kag international, mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Aton man karon nga pagatalakayon, ay kantanan sa sining mga dalagko nga mga balita sa nasyonal kag international with K5. Sa aton nga news center with K5 Sani Punay, K5 Aliera Choy Apit. Ano po natin diri sa technical side, K5 Andre Lapastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Sunday, August 3 na kita subong mga K5. Agosto 3 wala mabalaan. Tapos kita programa sa nagligad nga Wibis sa July 31 pa. Subong mga K5 August 3 na. Ay nano. Kada sigon lang katama mga K5 sang sang chimpo. Kada sigon sa mga inadlaw. Kaway lang mabalaan mga K5 aral kita sa binula na sang Agosto. Ni siyang mga binulan nga ginatawag sa mga malam nga tikiriwi.
tigkiriwi ko no. Oh, sa amo din yung himo na kay ginahambal sa mga tigulang yung mga tigkiriwi. Butchilingon sa tigkiriwi, tigurutom. Ang tanan-tanan ko no nga mga kwan nga mga birthday celebrators ang month of July kag August exempted na di sila ya, hindi sila ya ka kwan way og exempted sila nga hindi makapanghanda kay tigkiriwi. Way handa, way ihaw baboy. Sige. Sa ato sining nga papangaraga mga K5 na ko mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kag information aton pagkatalakayon para sa subong adlaw diri sa ato sining nga pagpangaragad. Ayang gabi lang iri kamusta na aton nga mga pumuluyo sa bilog nga Iloilo. Sa aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga nagamonitor diri sa aton nga pagpangaragad labi na sa mga nagalantaw na sa ato sining K5 News FM Iloilo Facebook page 88.7. Mayang gabi lang sa inyo tananda, mayang adlaw sa mga pumuluyo naton nga mga taga Iloilo, mga Ilonggo, taga Pilipinas, nga subong sa iban nga mga kapungsuran. Good evening to all of you. Kamusta lang kamuda? Subuman sa aton nga mga kauturan nga nagapulaw-pulaw subong nga gabi, buwas gali umpisada na ang klase ha. Labanan sini mga ka-K5 ang ato sini nga mga colleges. Nag-umpisada na ang klase sa mga college students naton. Nag-umpisa ng ila sini nga mga ka-K5 no. Nag-umpisa ng ila sini nga mga klase. Alin sa elementary, high school kag college mga ka-K5 so sako-sako na ning aton nga mga dalanon sa buwas nga adlaw. Tayanta mga dalanon sa umpisada sa mga klase. Sa ato sini nga mga colleges ay nasugod na sa sini nga mga binulan sa Agosto ang klase mga ka-K5 sa mga colleges naton. Nagliga to elementary kag high school. Subong pati colleges naton subong ara na. Nag-start ng ila sini nga tagsa ka mga klase mga ka-K5. That's why sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Boss, bulo bantayan ta. Boss, bulo bantayan naton ang mga pila ka mga dalanon naton kay labalaban ang traffic sini perti hindi gid maagwantagid kagang kakulangon sa mga salakyan napot bastante pa kita sa mga salakyan ta nga mga nagabiyahe sa pasulod diri sa syudad kay damo sa mga kauturan naton nga mga pasahero from di municipalities sa bilog nga probinsya nga nagasulod diri sa atong syudad every Monday morning. Kay may mga klase, may mga opisina, mga kakeba. Sa ato sila nga pagpangalagad, na nagkaroon mga pirana ka mga dalagko nga mga balita kag information, mga headlines. Sa ato sila nga mga dalagko nga mga balita, informasyon nga pagatalakayon sa subong adlaw sa aton nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal, construction worker ginbuno sang tanod sa Banwa sang Santa Barbara. Anong rason? Barangay tanod pang nagbuno kasi ng construction worker mga ka-K5 tira sa may Banwa sang Santa Barbara. Santang nag-umpisa mga ka-K5 ang ato sininga voters or new voters registration. Isan pa nga may mga announcement na nga daw nagaplano nga ato sininga gobyerno nga pirmahan mga ka-K5 ni President Bongbong Marcos kuno nga postponed ang eleksyon sa barangay mga ka-K5. Instead nga pagahiwaton ang eleksyon sa barangay sa maabot nga December 1, 2025. Postponed ini kag instead mga ka-K5 isaylo ini sa palaaboton nga November 2026. So may isa pa katuig nga maka-enjoy ang mga barangay official. Kaya mo ini ang nagagawa ng informasyon pero sige na sa gihapon ang kay man way paman sang kapanghanda na yung aton nga komisyon on eleksyon. Nagapreparar ni sila ya mintras nga wala sang finality. Wala pa mga ka-K5 sang final nga desisyon nga
i-postpone ang eleksyon sa barangay, ang kumilik kaya panghanda na ng adaan mo, na preparar na ina, mga ka-K5. That's why, ang aton nga Commission on Election, nag-target karon sang mga 10,000 ka mga newly registered voters sa Iloilo City. Pero, posible nga hindi kuno maglabot suno sa Commission on Election. Silingon, gamay ng mga new registered voters, mga nag-aedad halin sa 18 kasaka. Pero, sa SK ang mga ka-K5, pwede ang mga SK makabuto halin sa edad ba lang 15 anyos mo. Halin sa 15 years old, mga ka-K5, pwede makaparehistro na ang mga kabataan. Nga mga SK, nga pwede na makabutar para sa ilaman niya nga mga SK chairman kag SK kagawad. So, ang target sa aton sining nga syudad, nga mga 10,000 newly registered voters. So, basi kuno kung hindi na malabot mga ka-K5 kada Sabado kag Domingo na registration subok. Mga ka-K5. Preparasyon ini para sa palaboton nga BSKE or Barangay and SK election mga ka-K5 na pagkahiwaton ini sa palaboton nga December 1. So, mintras nga wala sa may ginpirmahan ang presidente mintras nga wala sa may ginpasar nga isa ka layi kag hindi maligwat ang layi sa aton nga kongresista kag ang Senado nga ka-K5 kag mintras nga wala sa may ipirmahan nga isa ka presidential order kalin sa presidential decree kung ano mga klase sa memorandum order nga ipirmahan mga ka-K5 sa aton presidente nga naga-postponed sa barangay and SK elections sa palaboton nga December 1. So, buot silingon, madayon gininagyapon mintras nga wala ina ang presensya sa amo sina mga ka-K5 na Pilerman Ordo nga sa Secretary Rimulya nagpahayag nga ginatalana nga ini pagapirmahan ni President Bongbong Marcos. Pero naway pa man niya sang official nga announcement si President Bongbong Marcos nga matuod ina si Secretary Rimulya pa man naghambal sa aton nga mga pumuloyo sa nga pulok-pulok lang na sini nga si Rimulya kay damo sang gusto nga hinanglan nga pagadayonon gidang barangay eleksyon para makapili sila sang bag-o kay tungod mga ka-K5 nga sang nagligad nga mga pandemic to. Mga ka-K5 damo sa mga naghambal nga kinanglan eleksyon kay nga isa nilang mga barangay opisyal mga ka-K5 nga nagapanghingabot, mga barangay opisyal nga nagapamigos sa ila na kung hindi gani sila magsunod sa mga ginagusto sa mga barangay opisyal mga ka-K5 kung hindi sila magpasubot, hindi sila magsunod sa ginagusto sila mga barangay opisyal, ginapaanto sila sa mga kung ano lang ang makinanglanon, like for example sa mga certificate of indigency, mga barangay certificate na kinanglanon laway sila ginahatagan. Pumatyagan mo bala mga ka-K5 pumatyagan mo bala yan daw sila tag-iyak barangay. Pumatyagan na ginimo na daw gin-privatize nila yung barangay daw silang barangay daw sila na tag-iyak ka barangay at kung anong gusto nila dapat tumanon kaya supposedly dapat ang matuman diri amo ang kinanglano sa mga pumuluyo bangod kay kun maglagan kamo bilang mga barangay official sa inyo tagsa ka mga barangay pinahambal nyo sa mga pumuluyo nyo nga gusto nyo magserbisyo ang mga pumuluyo among boss nyo among amo nyo pagkatapos na sang eleksyon kamo na yun ang boss kamo nang matuman hindi na pwede nga makasuggest ang mga kwan nyo mga pumuluyo nyo kundi kamo na mismo yung matuman amo ng kalabanan kagamo ng realidad nga nagaluluntad diri sa aton sa Pilipinas mga ka-K5 hindi lang kay diri sa Iloilo pero diri sa Iloilo mas pinasahi pag hindi grabe pag inadiyang Iloilo mong kung like for example sa mga kwanabi sa mga Pasig abi no sa mga Pasig abi o mga parehos diri sa Iloilo City alaban-laban si Mayor Vico Soto way kadaog ang mga barangay opisyal parehos dito sa Pasig City pareho diri sa Iloilo City Bruslo nagkalimutan Mayor Vico Soto kung madaog siya
Parehas na diriya sa Iloilo City, ng mga barangay kapitan de, mga ka-K5, pwede nila nga mapuga ang mga tao diri sa saligman, at nahadlok man, nga hindi magpapuga sa mga barangay kapitan, kay man nagabalaton man. Kung ano mga ginapanghatag kwarta sang politiko, ginabaton man nila, amo ng sitwasyon diri sa syudad. Hindi mo kita nga bisan tapos ng eleksyon yang politika di grabe nga waswasana gapon. Bisan ara na sa Chimpo maka-K5 nga inog panghatag naton sang inoghatag na naton sang serbisyo nga matutuod sa mga pumuruyo, pero politika ya ara gapon man. Kabinakbakanay piya mo kabinasulay piya mo hindi mo kita naman. Amo na yang diri aton sa Iloilo City. That's why kinanglanon nga pang-inisan tani mga barangay kapitan nga ini. Sa tagsa ka mga barangay kay nga nagasubra na nga waslik puder. Dapat ilisan sa mga bag-o kag ilisan sa mga maayo nga mga barangay official nga wala sang pinilian. Ano abi kay kun ano ganing ginahimo sang ilang nga babaw to mo man ginahimo sa barangay. Pinapili kung sinong gusto nila nga buligan kay kun bahas gani nga hindi mag-upod sila sa eleksyon, hindi bulig sa ila kada eleksyon, ginadumtan nila kag hindi paghatagan sa kun ano nga mga kinahanglanon sa barangay. Di mga ka-K5, hindi na siya insakto nga serbisyo publiko, kundi amo na sa ginatawag naton mga ka-K5 nga mahingabuton nga klase sang serbisyo publiko. May pinilian nga klase sang serbisyo publiko. So kinahanglanon naton ini nga dapat kung ako magpasugtan, gusto ko nga madayon giyang eleksyon sa barangay sa December 1 para nga amo na ning tiyempo nga ato sini nga mga pumuluyo makagwa na sang maayo kag makapili sang maayo kung sino ang ilang dapat nga gustuhon nga magapadag-on mga ka-K5 sa kada sa parabuton nga eleksyon. Dapat ilisan nyo tanan bago tanan. Hindi kay sa kada barangay mga ka-K5 amo kag amo na nagyapon nga apelyido. Sila man nagyapon nga bulos-bulos tungod kay damo mga membro sa pamilya nila, tungod kay ang sa kada barangay pinamilya man lang. Kung sino tong pinakadamo pamilya sa barangay, amo nang nagadaog. Kay pinamilya man lang ang barangay. That's why kinanglanon lainon ta naman. Dapat sa mga pumuluyo hindi nyo na kung kumo kay pamilya nyo na, amo ang butuhon nyo. Pagkatapos, kamo lang pirmi ka benepisyong mga hindi malapit sa luwag among kaluluoy. Dapat hindi na mayo, dapat kung pinamilya gid man, dapat tanan-tanan kung ikaw barangay kapitan, dapat ang tanan ginapangayo si mo ihatag mo. Kay nga ikaw ang solominte mga ka-K5 nga may isang barangay, dapat wala ka na sa pinilian, tanan-tanan manda nagbulig man na sa imo. Kung wala, kung may kinanglano sa barangay, siyempre ihatag mo na kay ikaw ang amay dira. Wala na sa makadto sa ibang nga lugar nga dito mangayo, kay ikaw ang barangay kapitan dapat pagkatapos ang eleksyon, tapos na dayon ang politika, way na dapat kung dapat ihihiriog yun na tanan-tanan bala. So hindi bala? Hindi kay ara sa giapon ng politika. Pagkakapiktuhan ng aton nga mga pumuluyo, mga ka-K5. Hindi bala? So yan, tara iban pa nga mga balita kay informasyon, iban pa ginaton nga mga headlines. CCTV kamera sa establishmento sa distrito sa Mandurriao. Sisaon sang pulis kung nakitaan kung sino ang naghaboy sang lapsag. Kahit wala labot sina, may rinambol pag nagluntad dira sa may distrito sa Mandurriao mga ka-K5, mga kabataan, mga pamatanon. Linagsanay mga nagrinambol to sa may barangay San Rafael sa distrito sa Mandurriao. Ay perte, utong adlaw kasanag sa adlaw rinambol ang mga tuntong mga kabataan, kita nyo? Mga buhi lang ni si Gat Jose Rizal nga ito bala nga Philippine hero nga si Gat Jose Rizal mga ka-K5. Kung mga buhi lang ni siya, laban-laban mga ka-K5 pang sipao nyo gini mga kabataan mo. Nalabot nga may sipa na may tapungol paguro mo. Kaya nga si Gat Jose Rizal naghambal nga ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan. Ano tani mangin pag-asa ng bayan ng mga dungol nga nga? Sila pa yung maisog magrinambol mo. Mga may edad-edad na ya ginawa na ka panamit-namit ka mga may edad-edad ya ka
tarong kag daw wala yagamo mga may edad-edad. Mga pamilyado nga mga tao, sila yung mga kabataan among ginasagi ka rinambol yaw. Pinapa-eskwela ka mga ginikanan nila, rinambol among ila. Kaka-K5. Paano tanabi karon mahambal nga kwan? Paano tanabi karon mahambal nga mga kabataan pag-asa ng bayan magamo naman? O hindi bla? Nan. Soryan tara karon maka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagat samtang sa iban paginaton nga mga balita lokal. Governor Defensor malipayon nga makabalik sa Local Peace and Order Council sa Sipok. Ati Mayo sa Local Peace and Order Council. Kaka-K5 siyang namangin chairman gyapon sang sang ining Peace and Order Council. Mga Kaka-K5 ati Mayo ko ni siyang chairman mo chilingon ti pangkabilugan. Mga Kaka-K5 siya ang nagauyat sang pangkabilugan sa bilog nga Region 6. Kung siya ang mangin regional chairman Arpok gali no. Regional Peace and Order Council. Yung local niya no, drill na sa syudad ya, sa probinsya lang. Provincial Peace and Order Council. Ang region sa una, hindi Blas Mayor Jerry Treñas ang nangin chairman sa isang region sa una. Hindi naman pwede nga mangin chairman pa si former Mayor Jerry Treñas. Kahit hindi na siya opisyal subon. Hindi na saya hindi na saya city mayor. So, siguro nga ginhatag pabalik sa kay Governor Arthur Defensor Jr. mga Kaka-K5. Kaya tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Iwan pagid nga mga balita kay informasyon. Aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri lamang sa K5 Night Watch. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, perti kadamo sa mga dalagko nga mga balita nasyonal mga Kaka-K5. Kag balita internasyonal mga Kaka-K5 no. Sa ato sini nga pagpangalagad. Sa headline sa mga balita nasyonal, 49% kapamilya nga Pilipino kinakonsiderar ang kaugalingon bilang pigado sa ikaduha nga quarter sang tuig. Dono diri sa survey sang SWS Social Weather Station. Amo ini ang nag-survey mga Kaka-K5, 49% abaw. Po chilingon mga 51% ang daw medyo medyo dawa gawa pa nga buhi dahil bot sila makakaon sandas mataga adlaw nga tanan. Yan ang 49% niya puro ginipigado. Amo ni sila mga Kaka-K5 ang 49%. Kaya nabalang tulog sila sa gabi. Pagkaaga mabugtaw sila. Tapos malagaw sila na kang mangita sa ilang nga trigangon para sa pamahaw. Nan. Sa ako nga pagpati, daw ay pigado I-500. Sa ako niya nga pagpati, wala sang pigado sa Pilipinas. Nga kay kon may pigado sa Pilipinas, laban-laban damo kita sa mga empleyado nga nagatrabaho sa mga tagsa ka mga panimalay. Or ginatawag naton nga mga timbang sa balay black K500. Damo kita dapat timbang sa balaya. Kung damo-damo pigado, mag 49% ay pigado. Base ko kada isa sa mga manggarano may mga timbang sa balay. Nga halos kalabanan way timbang sa balay. Way sila sang mga sulugoon o kung mga upod sa balay nasaligan sa balay. Bisan labandira na lang. Bisan manugbantay lang bata. O hindi gani manugdulong sa eskwelahan sa mga kabataan. Anong rason? Tungod mga Kaka-K5 kay wala na sang pigado subong. Nga nakahambal kita nga wala sang pigado. Tungod kay may ara kita sang 4-piece. Ang 4-piece amo ni siya ang ginakabig naton mga Kaka-K5. Nga mga pigado gid hindi bala? Paano sila mangin pigado? Kaya bubundo managani sila sa balay nila, gahulat na managani sila sa ilang mga ayuda. Pag-abot sa ayuda nila, itong hits managani nila na kay imadyong. O hindi gani,
Iinom mala na kay ipahubog sa mga tatay. Paano kita magambal ng mga pigado ni sila man? Kuya nagapati makaki-5 nga way pigado des Pilipinas Sala na yung iya kay SWS. Pigado man. Pigado. Maria Yunis ni garapon nga kada kwarter. Kubras la kwarta halin sa 4 piece. O hindi bala? Way pigado sa Pilipinas. Ang pigado, ang patakaran sang Pilipinas. Nga kay ginhimo nyo nga mga tamaran ang tao sa bilog nga Pilipinas. Imbes nga ang tao mangita pa sang ideya nga makaobra, mangita pa sang ideya nga magtrabaho, paano sila magtrabaho mga kakibay? Kay gahulat na lang sila sang ayuda nga kwarta halin sa gobyerno. Hindi na sila magbanat sa ilang mga buto. Ano pa kadamo sa mga nagkakalamatay bisan pigado siya kay 500 ang balatian niya stroke. Balatian niya hypertension nga kay wala obra kaon nga kaon. Lalabot nga kaon na inom pa. Sang una yang ang halos kalabanan nga kalamatay nga nagabalatian sang stroke kay 500. Na ang nagaka-stroke yang nga mabalatian nun amo lang ang mga manggaranon. Nagaka-stroke sila kay man nga ang pagkaon nila sobra-sobra. Tambok sila man nga pagusto sila kaon. Pagusto sila bakal sa pagkaon na kay damo sila kwarta. Subong ya, ang mga manggaranon pa ang wala gina-stroke kay na high blood. Man nga ang ilang ginakaon utan kag mga prutas. Kay inom pa sila sang DTX 500 kag may tisi. Para nga pag nami ilalawas ang mga pigado ya, amo subong kalabanan gina-high blood, gina-stroke, gina-diabetes. Nga pangod kay wala ga banat sang boto, wala ga pabalhas. Pasagod lang nga pasagod sa gobyerno, pakaon lang nga pakaon sa gobyerno. Kung ano to, pasagod lang nga pasagod sa gobyerno, inom tudo-tudo panahor, kag hala, pasagod lang nga pasagod sa gobyerno. Katawa ko ni gina-stroke, gina-hypertension, gina-diabetes, kalabanan. Katawa nyo bala, sang una nga tiyempo talagsa sa malaka ka makabate, sang mga sang mga pigado, nga ano pa naman sinigani balang nalimpyuhan dugo mo. Mga kaki-5 gina-dialysis. Di ba laka ka lang makakita kag ang kalabanan sa gina-dialysis sa K500 mga tingula ang mga manggaranon. Hindi ba? Subong nagpatindog ang gobyerno tasang dialysis center para nga maka-afford ang mga pigado kay kalabanan nga gina-dialysis mga pigado. Nga ginadialysis siya. Man nga tungod makaki-5 ang mga pigado, amo ang mga tamaran. Hindi tanan may mga pigado man makaki-5 ng mga pisan. Pero basta gani may mapisan ng mga pigado, sigurado hindi na pigado kay 500. Ang tanan nga pigado nga mapisan kay 500, hindi na mapigado man nga gatrabaho sila, may kwarta sila. Hindi na sila pigado. Kalabanan nga pigado, amo ni mga matamad, amo ni mga tambaboy kangay sa mga salaguron nga mga baboy. Mga kaki-5. Hindi ba? Pasensya, I'm sorry. Bato-bato sa langit ang maigon ni Makik. Pero totoo na ginahambal ko. That is reality. Dreams on my reality. Baganta. Realidad ginahambal ko. Pasensya sa manaigo. Kasi mahambal ka mo ba si Kapulot niya rin naman ginakuha na may gina-discriminate naman kami ng mga pigado amo na ganing hambal ko. Pasensya. Bato-bato sa langit ang maigo hindi mangakig. Pero tuod ang ginahambal ko ka mga tamaran sa inyo. Nga abalaan ko na galibot ko sa barangay. Paglagan ko mayor sa 2022 nalibot kong barangay. Paglagan ko konsyal sa syudad na sang nagligad nga 2025 ng eleksyon sang Mayo. Nagalibot ko sa barangay. Na-identify ko na kamo kagang kalabanan sa sini mga pigado ni nga mga kuanik ka mga lampingasan gidya ki 500. Galakat ka sa barangay. Istambay na nasaway pa sa obra. Amo pa na ang bakas mangayo. Nambal pa na sa nga siling yabaw. Siling niya mayo tani siling niya makahatag sa akon inog bakal whiskey siling niya Niya mo niya butuhon ko.
tawa ko no kagago, tagalas 8 sa aga, mainom sa whiskey. Huwag ka pa gani, kapamahaw, kagalibot ka sa barangay nila, kailan taon mo sitwasyon nila. Tawag ko ano ka mga hasong klase ka mga tao ni. Amo ni sila mga balaklon sa kwarta. Nga kung pananglitan niya sino makahatag sila kwarta ng mga politiko, amo ni ginabuto nila. Te, may pag-asinso kabuhi nila, wala. Kaya nga, sila mismo ang hindi kabalo magbulig sa ila kaugalingon nga pagpangabuhi. Amo nang matutuod nga sitwasyon. Amo na sang matutuod nga sitwasyon. Kag amo ng realidad. Kaya nabalaan naton. That's why pasinsyagid sa mga pigado ng mga tamarana. Kamong igo sini. Ala na da kumaki kamo sakon basta ginhambal ko lang tuod. Kaya basta magambal kita nga pigado mga ka-K5. Ako yung nagapati nga kung mapisan ang tao wala sang pigado sa Pilipinas. Katinguha gani ni mga PWDs ni Black K500 nga trabaho gani mga PWDs kapang masahi gani ang mga bulag, kapang masahi gani ang mga may diferensya sa lawas. Mga kakipal na trabaho gani. Kamu ka mga lagko sa mga lawas, yung mga yuni kanggaro kamo, mga yuni patula kamo, ka mga lagko sa mga lawas, yung pasagot kamo sa gobyerno. Pagkatapos, nagpigado kamo, pasulon yung gobyerno. Si former Mayor Jerry Triñas pa, dapuga. So, hindi ba lang? Kaya talaga karoon din sa ato, sila nga pagpangalagan, mga ka-K5. Kaya kung ako lang presidente, gindula ako na ng 4-piece na, mga ka-K5, tuod man. Kung ako lang presidente, dinula ako na ng 4-piece. Kaya nga, amo ni siya ang nagasali kung nga ato, sila may kauturan, tinamaran din sa Pilipinas. Bangod kay, gasalig siyang 4-piece. Kung may 4-piece kin man, dapat hindi pag-idrikta hatag sa mga kabataan or ilabi na sa mga ginikanan. Kaya ang purpose, sinisang purpose, hindi bla para igasto sa mga kabataan mag-eskwela, bakal pagkaon sa mga bata para mag-eskwela, tapos ipabalon sa ila, ibakal sa ila nga mga school supplies. Amo isang purpose, ang purpose mga ka-K5. Hindi na nga para sa nanay kay sa tatay, kundi para niya sa mga kabataan nga nag-eskwela. Anong ginahimo? Gina-download ini sa aton nga gobyerno, pinaagi sa ila sini nga mga inang cash card, kag gina-withdraw na sa bangko sa land bank every quarter or quarterly. Di karon mga ka-K5, quarterly, saligan ina sa mga ginikanan, kay gadirekta sa ginikanan ng kwarta. Di kung mga aragin man ng 4-piece ngayon, ang purpose para paeskwelaho ng mga kabataan, gastuhan ng mga kabataan, hindi magutom mga kabataan, wala sang malnourished ng mga kabataan, may kumplito sa mga uniform kay sa mga school supplies sa mga kabataan. Ngunit tanig, indirekta yun na sa eskwelahan, di Black K500? Idirekta sa eskwelahan! Kag, ang eskwelahan, amo, ang magpakaon sa ila dapat kada udto, ang panyaga sa mga kabataan libre. Amo nang plano ko sa una sang supposedly sang ako ang gadagan mayor sa to. Nga ilibre ang pagkaon sa mga kabataan, panyaga nila kada udto. Sa bagay way masang panyaga nga hapon o kun gabi. Udto gimana no? Dra nyo i-download. Para nga kada udto, bastante ang pagkaon sa mga kabataan. Ang mga kabataan, mga ka-K5, halin sa elementary kag high school, ang hindi na magproblema maginikanan sa pagkaon sa ila kada udto. Kay nga, ara may pagkaon ang iskwilahan sa kada adlaw-adlaw, samtang may klase. Kundi ang mga kabataan, instead ng kwaon nila, mainom sila sa mga soft drinks. Ang pagkaon nila, lunsay pa mga bastante sa nutrients, kay sa mga vitamins, kay mga minerals, kay healthy ang ilang mga pagkaon kada udto. Amo dapat nang imuon sang sayhatag mo sa mga ginikanan. Ang ginikanan amo nagtinamaran, way na nag-ubra. Tapos pag-abot sa ila sini nga mga allowance ani sa 4-piece, supposedly gastuhon nila para sa kabataan nila. Ang ginahimo nila ginapanahor, ang iban gani ginabakal pa syabo nga mga buwisit. Hindi bla. Tuod na yung ginahambal ko sa iyo, realidad na yung ginahambal ko sa inyo. Tuod na yung K5. Iban ginapanahor, iban ginainom whiskey, iban ginasyabo pa. Animal nga klase, ay, kalma.
Prano pagaling niyo. Ka K5 ang mga balita. Do high blood doon ko. Nung tanay ba klinika DTX 500 kag may TC bla para dula high blood tabla. Klinika DTX 500 kag may TC mga ka K5 di superfood supplement. Ka K5 nga halin sa produkto sang klinika de alternatibo medisina and wellness center. Right combination sang klinika de alternatibo medisina and wellness center. Di power duo sang klinika de alternatibo medisina and wellness center ang partner mga ka K5 sang klinika DTX 500 na superior antioxidant kag sang Mighty C di alkaline base nga vitamin C di immune system booster mga ka K5 bakla nyo sa tagsa ka mga butika hata 14 pesos man kada kapsula sang klinika DTX 500 ang Mighty C naman tag 8 pesos man lang na kung imo isipon mga kabilugan mga 22 pesos ang imo sininga magasto sa kada adlaw. Hindi gani nakakuan sa magbakal kasi na mga ka-K5 sa sigarilyo. 2 ka stick mga ka-K5 tagpulo ka pesos. 2 ka stick din buhinan mo pang imo sila kabuhi sa matag adlaw tanan kung magsagi ka sa suyop sang aso ka sabo, sabo kang aso ka sigarilyo. Kung ginbakal nimo sang klinika DTX pabarit kag Mighty C 22 pesos ang gasto mo. Layo ka sa balatian. Ang tanan nga mga free radicals nga nagasulod sa lawas mo buson niya pangkakas bangod sang pagka-superior antioxidant sang klinika DTX 500 plus pagid nga immune system booster ang Mighty C mga ka-K5 nga nagabulig para sa pag-boosting sa ato sini nga immune system para nga pagsulod sa mga balatian mga infections madula ini mga ka-K5 sa aton sini nga lawas bangod sang pagkabakod sa ato sini nga immune system anti-cancer pa. Bochilingon, ang lawas naton mga ka-K5 is may ara ni siya nga cancer cells. Hindi na yan mahimo nga ato sila nga lawas, wala sang cancer cells, unay na yan cancer cells sa aton nga lawas. Pero, nagabuhi lang ini kang nagabakod ang cancer cells. Once mga ka-K5 nga, mahina ang ato sila nga immune system, kaya ang ginahimo sang cancer, ginalaman kag ginapatay ang ato sila nga mga antibodies. Amo nang rason nga ato sila nga immune system gagamay nga nagagamay, nagadula, nagahina nga nagahina hasta kaunon ka na sang cancer, hasta sa ulihi mapatay ikaw bangod sa cancer mga ka-K5. Amo ina siya ang purpose sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C mga ka-K5 gin-combine ini siya para nga ang ato sila nga immune system booster, ma-boost ang ato sila nga immune system pagkatapos mga ka-K5 ang Mighty or ang klinika DTX 500 naman amo naman ni siya ang superior antioxidant. Ang tanan nga mga free radicals nga nagasulod sa lawas naton ubos siya na kakas kinataltak kinapagwa diri sa aton gina-control ya para magapabilin nga healthy lawas naton. That's why ang mga nagaplano nga tugasang bukol-bukol sa lawas naton nga sa ulihi mag-mutate kag mangin cancerous ini mga ka-K5 ang dulaon kag pauntaton kag i-prevent sang klinika DTX 500 kag Mighty C bangon sang anti-carcinogenic properties nga ara mga ka-K5 sa ining klinika DTX 500 kag ang Mighty C naman amo naman ang nagabuhi kag nagapangpatay sang mga nagkalamatay nga mga selula naton nga amo ni sang nagatuga mga ka-K5 sang pagkabukol-bukol sa lawas naton nga nagahimo into cancer mga ka-K5. Pag ginaulat nyo, mas mayo ni nga mo nang gina-introduce na sa inyo para nga at least tagi pag mo kabakal ka sigarilyo dangang sigarilyo tagpulok pesos isa ka stick. 2 ka stick mga ka-K5 ang imo nga ibakal sa sigarilyo ibakal mo lang sang Mighty C kag sang klinika DTX 500 piho na. Dugangan mo ng 2 ka pesos. 22 pesos sa kada adlaw-adlaw hindi ka na maperde. Nga sang sama ospital ka. Pagwa sa mga ospital ka, pinakanubo mga balayran, 150 mil sa sulod pa lang sang 2 kadlaw, 3 kadlaw nga tiner mo sa ospital. Di mayo lang kung dito ka sa mga public hospital makasulod kay may ara sila subong nga programa nga zero billing. Pero,
hindi ka man makumudar masyado kay nga ating gutok-gutok man ang ospital permi bangon kay perte ka damo sa mga publiko pang publiko nga mga ospital. Pero perte ka damo sa mga tawo. Kung hingagawon karon imo lawas kundi dito ka sa private hospital. Sa private hospital makaka-5 tatlo ka palang kaadlaw. 150,000 na imo bill. Tediin ka. 150,000 o kon sa 22 pesos. Nga libre imo lawas kay 500, di ba? Padri ka na sa 22 pesos. Klinika Ditex, pabalik kag may TC, mga ka-K5 bakla sa matagadlaw nga tanan sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede mo order sa Shopee. Kag dire sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramiloy. Dira ka mo bakal mga ka-K5 boss di sa ato sa syudad Singlilo, may-ari kita dire no. May-ari kita dire nga mga pila ka mga center. Dire sa syudad Singlilo, distupad sa Robinsons Haro, Blas Kilid sa St. Robert's International College, may-ari na di. May libre pa na sila nga check-up da. Dito sa may syudad sang Pasiara sa may Salvaso Street Corner A Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. May libre na silang check-up da. Dito sa may Banwasang Kalinog, arada sa may Cosmart, no? Sa Banwasang Kalinog, may arada. At the same time, sa may Banwasang Miagaw, arada sa may Orbi Street, Barangay Baybay Nortes, Banwasang Miagaw. Lapit lang na sa merkado publiko. Dira mga ka-K5 sa may Banwasang Miagaw. Pwede ka mo kakadto da, pwede ka libre check-up da, kag pwede ka mo kabakal sang tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center nga mga produkto mga ka-K5. Aton nga oras, alas 10:22. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Ramiloy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Ramiloy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera
Daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay.
anuman kabudlay. Ugot nga magkapuganay at unggit nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa ngaton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Oras naton karon nakalabor kita sa 31 minutos na nakaligad sa alas 10. This time i-check naton nanay ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Check naton si Engineer John Baron sa Pag-asa Iloilo sa latest nga weather report. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello sir, good evening kag sa aton man mga tagpalokati. Ang latest weather update naton sa daw Sunday, August 3, 2025. Bisa itong latest nga update, ang southwest monsoon nag-aapekto na lang sa may northern Luzon. So dito sa aton sa Western Visayas, generally fair weather kita sa subong gabi. May mga chances ng mga isolated rain showers or thunderstorms, dala sa mga localized thunderstorms. Hangin natin dito sa Western Visayas sa light to moderate southwesterly direction nga may magadalas ng slight to moderate nga coastal waters. Forecast temperature natin 26 to 33 degrees Celsius ang adlaw nagtunod 6:13 kina sa hapon, magabot lang ni 5:39 buhat sa aga. May aton nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Engineer John Baron, thank you so much. K5 News FM. Kampiyon Report. Kabatian mga ka-K5 Engineer John Baron sa Pag-asa Iloilo sa latest nga weather report. So, kuan na daw tawhay man no? K5 Andre. Tawhay, pwede na kita kuan na kagina nag-init na magani bilog na nga adlaw nga init. Mga ka-K5 ti makakuan ta nakapulo pang laban na gani kita siguro no. Mala na guro mga linabahan ta no. Sige. Sa mga kuan na sa mga uma-umada ti makakuha na kita no, makaulo arado na masyado at makapananom-tanom na. Kang ibandig panghilamon na sa ila sini nga tagsa ka mga taramnan kay pag-abot sang September August na ta subong. Sa September niya tig kuan na tig arani na sang palay kag tig marais na gani mong. Damo na gani subong sang produkto nga mais hindi bala. Kon gani panyapon kuan inang tatlok bilog nga mais. Nami ang mais nga kuan blan inang bag-ong ipo Blacky 5 Andreo. Itanokon mo sa katamis-tamis ang saborya sa kanamiton yung mga nagluwa sa sweet corn dai nang Bisaya dai nga mais nga inang pileto. Kanami tanokon niya kay 500. Tatlo ka bilog na kaon ko ti ano pa daw hindi ko type magkaon sa nga isandar nga pizza pie da sagwa Arte ka lagko man ka burangkol man hindi man maagwanta. Kasi kung gusto magkaon da damo to hindi na subayan at Taligid lang nga antes kita mga ka-K5 magkuha sang situation report nagika sa aton nga patrol with K5 Jenny Kauyunan pang pasipatan tanay ang ato sini nga mga followers no nga nagpakig upod sa ato sini nga pagpangalagad no panghatagan ta hustisya ila sini nga mga mensahe sa mga nagapa-shout out no nato sini nga mga tagpalamati sa mga nagapa-shout out dati sa mga nagalantaw sa aton kag naga-comment pasipatan tayo sini nga mga mensahe ha. Hatagan ta hustisya ang inyo sini nga mga mensahe diri sa ato sini nga pagpangalaga. Sa kay Rosim Pasda mayong gabi, sa kay Liz Tubisa di Pamalyo mayong gabi man, sa kay Dindin de los Santos, Tanli Valiente, sa kay Rihanna May, sa kay Jan Siging Panagiton, shout out man Iyas Asilbon, shout out.
Sa kay Philip Louis King, good evening sa inyo kay K5 John Kapulat Night Watch sa inyo programa sa Luna La Paz, K5 News FM Iloilo. May gabi man ha, sa tanan-tanan ko nga mga members kag officers ng K5 News FM Fans Club and International Chapter 2, good evening man. Kag subong man sa kay Ruben Brillantes. Good evening Idol John, kag sa tanan-tanan nga may nagamonitor sa imo nga programa. Kay Arman Baco Guay, may gabi man. Kay GMC Villanueva, kay 5 John listening from Pasig City. Kay Daryl Parcon Fuerte, good evening man. Fatima Lagarto sa Pico Masiro, good evening. Kay Angging Palma, good evening. Kay 5 John, watching live from Barangay Tubod, Bingawan. Sa kay Elmer Panganiban, good evening sir, tamya ko ang family Panganiban from Concepcion, Iloilo. Kay Christine Gardose, good evening man. Rihanna May, good evening. Bibing, good evening. Kay 5 John, great happy birthday sa kay Kate Chloe Zati Reyes sa August 4. Para buwas nga adlaw, advance happy birthday. Kay Fatima Lagarto sa Pico Masineta ni Idol, libre estudyante sa lakyan, sugat kag dulong sa eskwelahan. Ati daw plano man ni Vice Mayor Labla Barunda kung nalabot siya na kay hindi sa kahulag na subong kay tigin na ipit man sa sang mayor. Lalabot siya mga konsyal na subong siya isa lang kabilog iya. Ang mga konsyal da subong way mangga koopera na da nga sa mga project, sa mga programa nga plano sa gobyerno ilabi na gid ni Vice Mayor Labla Barunda. Hindi pala isa na sa mga ginapangako yang libre nga libre nga plete sa mga estudyante, libre nga pagkaon dapat kun udto, panyaga bla. Pamahaw sila hali sa balay nila pag abot sa udto. Ang mga ginikanan di na magproblema sa pagkaon sa mga kabataan nila kaysa udto dapat may libre nga panyaga ngaton nga mga kabataan da sa eskwelahan, elementary hasta sa high school amo na sa tani. Inabala ang ginahatag nga 4 piece na kung wala na lang nila na ginhatag sa ginikanan. Kung gindirekta nila na sa eskwelahan nga download pagkatapos ang mga ginikanan himuon nga mga nga mag-volunteer. Kada adlaw may volunteer nga ginikanan nga nagaluto sa pagkaon para sa mga kabataan nila. Kundi at least ang mga kabataan niya manyaga sila ya libre kada udto ya manyaga sila ya libre. Kag ina ang gasto sa gobyerno ta instead nga i-download nila quarterly sa mga kabataan ang 4 piece nga ginahimo man na sa mga ang iban nga mga ginikanan ti ginapa eskwela man sa mga kabataan na pero may ara gid halos nga may ara pa gani nga dungol. Ginabaka ginapanahor, ginapangginggi, ginapusoy. May iban gani da ginainom whiskey. May ara pa gani iban ginabakal pa gani isang sabo, ginabakal sa illegal drug. Ti mga ka-K5 ti anong pulo sinaman. Imbes nga para sa kabataan ang ginikanan niya mong ga-enjoy kag nagatinamaran pa when nagaubra kay nga gahulat na lang isang 4 piece nila ay kanami. O hindi ba nan? Si GMC Villanueva may school bus sa daad. Temo na nagani supposedly sa iban nga pungsod, no, sa iban nga mga lugar, mga ka-K5, no, sa iban nga pungsod, ang mga kabataan niya ginasugat sang school bus sa ilang nga tagsa ka mga sa ilang nga tagsa ka mga kabalay. May nagasugat nga school bus tapos dulong naman puli. Sugat dulong niya sa mga iban nga lugar na. Tapos kung wala gid man sa school bus nga nagasugat, ang ginahimo nila ang kutob sa mga kabataan nga mga nagasakay sa school bus o nagasakay sa mga bus, sa mga taxi, sa mga salakyan, pagkato sa ilang eskwelahan, ginahatagan na sila sang inang daw voucher bala nga daw mga panaw sila ticket no daw voucher. Tapos amo nang ilang nga ginagamit nga ginahatag sa mga driver. Magsakay sila, libre na sa mga driver, why na sila gabayad, amo na ginahatag lang voucher nila na. Pagkatapos, ang ginahimo naman sa mga driver, ang voucher, ginapasa nila sa gobyerno ang voucher, kaya ginasupot nila, pag abot nila sa gobyerno to, ang gobyerno naga-refund sila o ginabayaran sila sa gobyerno. Sang voucher nga ginahatag sa mga estudyante, ang gobyerno amo nagabayad sila. So amo na kung nga libre ang sakay sa mga estudyante.
Ang mga estudyante nanton niya libre ang sakay nila, tapos ang mga di pasahero nga salakyan hindi man sila mapierde bangod kay ginabayaran sila sa gobyerno. Ang gobyerno among naga-refund sa ila sa kutob sa mga estudyante nga nagahatag sang voucher sa ila. Amo tani na nga mga nami nga mga programa para sa aton diri sa syudad galing kay ti. Nadala man kamo abi sa 1,000, ginabalik-balik ko na kay para makonsensya kamo. Kaya mo na ang mga programa tani isang team sulong gugmamong. Hindi bala? Tiyan mo na ginabalik-balik naton sa inyo na para nga makonsensya kamo bla. Nga kabay pa nga matandog bala tiyagon nyo nga sa ulihi mahambal kamo nga ati. Hindi na ta magpadala sa 1,000 kag 1,500 nga napanagtag kada eleksyon na. Amo na lang ning aton nga kinanglano no ang may nami nga programa bala. Kanami sa mga programa supposedly para sa inyo tigin kwan nyo man gin baliwala nyong programa sa inyo mong. Hindi bla. Libre kung tani nga pagkaon. Kada udto may panyaga nga libre mga kabataan na elementary kag high school. Gobyerno ang magasto. Pagkatapos wala labo sila, libre pa ang plite sa mga kabataan. Halin sa elementary pagkato sa high school hasta sa college. Mga ka-K5, inami tani nga mga programa na para sa inyo. Tanon na kigin kwan nyo man na. Gin baliwala nyo man na. Gin turn down ninyo ang ina nga mga proposition. Gin turn down ninyong ina nga mga programa kay nadala kamo sa 1,500. Hindi bala? Ti bisan pa maghambal kamo nga way kagyapon ka move on, pero ti ginabalik-balik ko na sa inyo para makonsensya kamo. Para nga mabalaan nyo nga ang programa to tani nga para sa inyo kag para sa kanamitan sa mga kabataan nyo, para sa pangabuhi nyo. Gin turn down ninyo, kaginbaylo ninyo sa tag 1,000, tag 1,500 sa nagligad nga eleksyon nga subong na pamuson nyo na to tanan-tanan. Ay ganito malabutan guro isa ka adlaw nga gasto nyo. Yung mga adik yati lipay sila to minugbakal sila sa boom. Iban pagid nga mga mensahe sa kay JMC Villanueva. Thank you. Sa kay Jose Rey Tabanera Noliano. Good evening, Sir John. Kapamati ako sa imo sa beat speaker. Gramaya. Thank you. Kay Ariel Brillo, may gabi man. Rose Myra Lawan. May gabi, Sir John. Si kay Alex Postrero. Amo gid ni ginahulat-ulat ko mong kay K5 John. May gabi lang da sa imo. Shout out from Takas Haro kay K5 John. Kay Arnel Herbas. Good evening K5 John, ano ni himuon sa company ko nga 28 months wala na remittance ang SSS ko? Iakusaryo to sa Department of Labor ho. Ato mo to sa duli. Kung hindi gani sa NLRC bla. NLRC National Labor Relation mong NLRC. Na dito ka mo kadto. National Labor na para nga akusar ka mo to. Akusar yung kumpanya nyo kay hindi na pwede nga makon mo 28 years way kamo inyo way kamo 28 months way kamo remittance sa SSS nyo. Paano kamo na kung mag-loan kamo na karon sa SSS nyo? Paano karon kung may disability kamo da? Paano kamo sinakaron? Paano ka na maka-loan? O nag-disability kuan kay imo da? Hindi ba? So dapat may remittance gidi kay kinanglano niya namong may mga loan kamo da karon ti paano kamo ka-loan da kun way kamo remittance. Akusar niyo reklamo niyo na to sa Department of Labor ay para nga makuanan kamo bayaran ng inyong mga SSS na. Sa kay Alex Postrero kung tani ka kay 5 John no. Sa kay Fatima Lagarto Zapico Masiro nga tama gid idol sa may barangay Pali Mandurriao, ang mga barangay kagawad o kung layo ka sa kapit sa luwag halos hindi ka malista. Mga bulong gani para sa barangay na pili tagaan halos hindi kagid katilaw. Dapat bag-uhon tanan nga mga barangay kagawad. May mga kagawad makamuguro nga mayo man hindi ba? Si Asrain Manyuza, good evening kay 5. Hindi na dapat butuhon, wala na pulos. Ang ang mga barangay kagawad. Barangay kapitan nyo
Sa kay Susima Arado Cabos, good evening kay 5 John, shout out lang dira sa Familia Hill, Familia Cabos kag Familia Tres Valles. Sa kay Julia Alberca Gansya, good evening idol. Kay Florinda Cadavero, good evening Alex Postrero. Bawi ta kay 5 John, padalagan kaliwat bilang city councilor sang syudada. Oh, depende naman na. Kabalo ka ang kuan subong ang politika diri sa syudad sa Iloilo, bisan konsyal na daganan mo dapat may kwarta ka magyapon. Dapat pamakal ka gid. Kaya hindi ka mamakal, hindi ka gid magdaog. Bisan ano pa kaayo sa imo ginaplano. Bisan ano pa kanami sa mga plano para sa syudad, para sa gobyerno ta, para sa inyo nga mga pumuluyo. Pag abot na gani sang election time kag may 1,500, lipat na kamo. Ginapakonsensya ta kamo, abi nyo lang. Ay para na sa inyo tani ang plano guba nyo tungod lang sa 1,500. Pagkatapos nila na mangawat naman sila tudo-tudo para bawion nilang ginpanghatag sa inyo nga 1,500. Amo nang matutuod nga sitwasyon, no? So, malay mo, malay nila, basi magdaog ka na, hatag lang anay sa ila ang posisyon na. Tiulihin ng tanan, mga kabataan nyo, ara na, amo na nang katabo subong. Ang 4-piece idol, napili lang na lista nila sa ila na sila pigado, mga man, dapat tulaon lang ang 4-piece. Si Arman Bakuguan niya subong hindi tikriwi, tikripot kay 5 John. Sa kay General Hapitana Pinuela, good evening sila niya sir, good evening man. Kay Verna Salvilla, may gabi man. Sa kay Mercedes Malquerido, good evening man. Sa kay Vivilin Hofilinia, good evening, shout out man. Sa kay siling ni Fatima Lagardo, sabi ko masyon niya, ako nanay, kag ako pa ang tatay. Nagapa-eskwela bata ko, nag-apply ko 4-piece, wala gid pasulod. Napili lang kapit-kapit sa luwag. Dito sa amon sa may barangay Pali Mandurriao. Tuod ning barangay Pali Mandurriao. Kapitan nyo abida, busador man. Wala pulos nga mga barangay kagawad. Kagawad lang inabira mo, kapitan mo, wala haw. Guro friend ko mo kakapitan da nga busador ay. Kay Jojo Sidano, may gabi man. Jobert Carabuena, good evening. Dina Rabina, good evening sir. Sakto ng imo sir. Dapat wala na ang 4-piece kay dole out ina. Ginatudluan, magtinamad ang mga ginikanan. Ang iba na gani nga mga estudyante namon, hambal, nagasinugal, man lang nanay nila. Wala man gani ginabakal needs sa mga bata sa school kag wala man balon mga bata nila kag pala absent pa bata nila. Tapos kung ikisan mo ang name sang bata, awayon ka pa sang ginikanan. Nakita mo? Mistra guro ning nag-message. Kay FJ Almarioda, good evening to kayo John. God bless always. Sa kay Zeb Pinida, good evening sir. Sa kay Japs Evangelista, maayong gabi idol, pamati ko di sa Pampanga. Sa mga kapangpangan da, mayong gabi lang. Bagay na hindi na pagbutuhon. Si Danny Labrador, mayong gabi idol John. Alexis Gunyes, shout out man. Kag sa kay Christian Gardose. Thank you for the flowers. Okay? Ayos? Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang check naton ang sitwasyon sa syudad sa Iloilo sa subong nga mga tiniyo. Pagpila ka mga barita ka informasyon magikan sa patrol now naton si K5 Jenny Kauyunan sa subong aton nga patrol ba namin na basta gani Domingo partner ko diya uyab mong hindi lang kay basta-basta nga uyab, gwapa yang uyab. Siling ni Christian Gardo. Siling nga, tama na sir. Ginasugal sang mga nanay ang ginakuha sa 4-piece. Hindi lang kay nanay, pati tatay gani ginapahubog. Iban gani kinabakal pa siya bu. Muna nga way ginipulos ng 4-piece niya. Una kuya, gusto ko ni dulaon kung mga for example ako congressman. Kasar ko ni muon ko ni ang ligwaton ng
Kasuguan sinisang kuan ni sang 4-piece nga ni. Dapat nga dulaon na niyang 4-piece para nga magbalik ang kapagros kagang kapisan sa mga Pilipino. Ginimo lagi na balik niya sa tinamad kag tinamaran nga klase ka pangabuhi mga Pilipino mga K5. Ngita ka sa ngimo nga timbang sa balay magkuton ka pa mong may kwan ka mo da, may wifi ka mo da. Kung wala wifi hindi siya mag-ubram. Ayo. Pero check na to ng sitwasyon sa palibot sa syudad. Opo na kita. Sakay ka K5 Jenny Kauyonan. K5 Jenny sa kampiyon nga situation report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. Mayong gabi K5 Jenny. Yes, mayong gabi ka K5 June. Hello. Good evening. I miss you. Wow, I miss you too, K5 June. Dugay ta nga wake up danay nga Domingo ba no? Kamusta ka na iha? Kalinga Domingo lang tayo kita na, anak of danay. Ay, of danay ka Domingo? Oo. Ikalawig na sa isa ka simana, gusto ko dapat adlaw-adlaw mo. Hindi pwede, di ka na Domingo lang atong schedule. Gani man no? Sige lang importante ara ka kada Domingo, hindi lang ko mahidlaw kasi imo turutudo. Ano na gani, K5 June, mo sa amin nangalaka lang para gabi ang hidlaw. Na. Ay kung adlaw-adlaw, kung do kataraka man no? Basi matakaan man K5 June. Basi matakaan ka bala kanaken, kamatakaan man ko kanimo. Damugid. Aprobat siya ko, bisa na daw, ta mag-upod, hindi ta ako matakaan Kaya mo K5 June, hindi ko yung wadang storya. Yan nga, talagsa ka lang makakita ka, gwapa nga reporter, amo dyan mo. Diba? Beautiful in face inside and out. Beautiful in brain. Kita mo lang na. Inside and out na beautiful mo. Hindi bla? Yes, of course, K5 June. Dapat beautiful inside and out kita para i-bless man kita ng Lord. Okay. Kamusta ka? Dadin ka subong galibot-libot sa syudad ta? Oo, right lang ako K5 June. Alang-alang aton nga Viber. Pero sa mga K5 June, no, naglibot ka sa may distrito sa Haro. Gin-check pa naton ang distrito sa La Paz kag ang Mandurriao sa K5 June. Di mo kita naton sa K5 June nga ang sitwasyon kay na matawhay bala ka K5 June ang sitwasyon sa palibot sa syudad. Manaya-naya ka K5 June ang aton nga weather ka K5 June. Naton nga medyo nagrugal lang pero manami kay 5 June na ang paningkay-singkay pala kay 5 June sa aton nga kalangitan. But of course kay 5 June man no nga ang aton nga traffic matawhay kay 5 June since nga Domingo manabi kay 5 June sa karon kayo kay 5 June nga makita naton nga lively ang aton nga mga plaza kay 5 June especially ang aton nga Haro Plaza para kay 5 June kay damo-damo gid kay 5 June ang mga nagatambay, nagapungko-pungko, may naga-walking, may naga-jogging, may naga-date kay 5 June. So madamo sa activity nga makita dito sa may Haro Plaza kay 5 June. Sorry naman. May naga-date? May naga-date kay 5 June. Wow, sana all. Amo naman na imo reaksyon no? Sana all naman no? Oo, sana all. Samtang kaya din nagbira-bira duty. May mga tinuga na paborito si Papa Jesus. May samo ning oras naga-date. Wow! Sana all gid. Te, ano na lang imo reaksyon na kay why kaya date sila ya may ara. Jesus. Sige lang kay Farjon. Ang bata lang gid nga importante buhi. Nan. Nami kaya kung may ka-date Nami tani ka kay Farjon. Di kaso kay Waita sang may mahimo o kay Farjon. Di mo ginaya ang sitwasyon. Huwag kita kay Farjon sa banga. Kaga magdulong na lang kita sang balita kasi Farjon. Bisang wala date, importante makaserbisyos pumuluyo. Amo na iaton nga calling mong. Ano ko lang kay Farjon aton nga moto, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Nan.
Serbisyo publiko na lang kami kagkalingawan sa inyo. Bahala ka mo na mag-date ka mo. Kami ang maserbisyo publiko gyapon na. Kaya mo niya amon nga papel sa inyo. Sana all. Madulong sa mga informative nga balita, madasig nga balita ka kay Fab John. Nan. Mayo. Very good. Ang way na nagaulan subong, way na? Mula ka kay Fab John, na-mention naton kay na nga manaya-naya ang weather sa syudad sa Iloilo ka kay Fab John. Manami ang dapyas ang hangin ka kay Fab John. Malaka ang mga panganod. Makita gid nato kay Fab John ang kasanagon sa aton nga bulan ka kay Fab John nga very masanag manami ka kay Fab John. Nga managaning manami mag-walking sa Haro Plaza, sa La Paz Plaza ka kay Fab John. Kay manami man ang bulan magturutangla kabilang kay Fab John sa bulan. Pero hindi pa man hindi pa man full moon subong, hindi pa man. Hindi pa man kay Fab John, though half crescent pa lang siya, manog full moon. Importante, importante may bulan. Importante masanag. Aton nga makitaan ang kasanag sang bulan nga nagaiwag sa aton katawhan sa pangkabilugan, ilabi na gid sa tiun sang kagabihon. Kita nga mga pumuluyo nagalakat-lakat sa dalanon, iwagan sang kasanag sang aton nga bulan, aragay. Kami na doon nagadaya. Kay 5 Jenny. Amo kinaya ang mga bala sa ginatawag na dayaw sa mga pistahan. Nan! Dapat practice ka na kay ikaw naman ang dapat gali na sa mga rayna, dapat lalaki ng gadayaw, hindi babae, no? Hindi ko sa mga kasi Fab John, sa mga lalaki nga mga ikaw naman sa lalaki. Kita yung madayaw Duhata. Partner. Kundi may konsorte kag may ara nga rayna, tapos may konsorte, ikaw sa konsorte, ako sa rayna. Partner kita nga duwa. Pwede gali, no? Pwede. Sige sa sunod kay pila ka bisis ko nga ginaimbtar nga mangin proclamation speaker o kon mangin incomum bla sa mga kwan sa mga ining sa mga fiesta queen ginabalibaran ko na kay kabalo ka graduate na ko da mo nagsugod ako dayaw edad ko mga 15 anyos ti karon subong 53 na kusos Maria. Tayo din ako ang ngayon. Actually, ganito kay Fab John, ang hamba nila, kung mas nagatigulang ka, mas naganami ang pagdayaw. Baw. Mas kay Fab John, mas nagka-feel mo bala kay Fab John ang pagdayaw, nga do ka nami, nga do ka halin sa seasoned expert na managdayaw ka kay Fab John. Hindi na kinahanglan ang script. Ti sa sunod, kung may ara, batunon ko, basta duhata, upod kagit sa akon. Basta i-train mo ko kung ano habalon ko. Ikaw ang konsorte, ikaw dayaw sa konsorte, ako sa rayna. Halimbawa, abi, no? Ang konsorte, abi, si K5 Andre. Tapos ang rayna, si K5 Aliera Joy. Mambal ko, umahal nga hara Aliera Joy na hauna. Yan ang imo itsura. Daw kaanga sang artista nga kung magtakilid sa wala. Daw si Shasha Padilla. Gulang na Shasha Padilla yan. Sinon lang abing medyo. Daw gamay nga si Sharon Cunita. At ikaw naman sa konsorte, ikaw abi, amo man na ihambal mo man, dapat artista na ipanggid mo, ikaw man be. Para kay kay Andre La Pastora nga nahano. Yan ang imong konsorte. Mahal nga prinsipe Andre La Pastora. Kung ikaw magtakilid sa wala, daw si Robin Padilla. Maamo ka mana. Kung magtakilid sa tuo, daw si Ido Manzano. Kaya ako niya, si Aliera, kung magtakilid sa wala, daw si Sharo Cunita, magtakilid sa tuo, daw si Gretchen Barito. Dapat nag-rhyme na mong parang daw namin pamatian, bla?
Kaya mo, kaya mo? Actually, kinahanglan ko para kay 5 June. Training. Medyo, oo. Trainingon ta ka silang ay arang sa tupad mong kuan lang imo nga piloto da sagad na. Kayang-kaya yan na. Bago mo pa lang siya naupod, di ba? Bago pa lang. Inang driver mo da, kayang-kaya yan na. Sos, kaya yan na. Kaya ya gani, magpakaya uyab. Namalaban na ganda si K5 Sir John Di Tanoy. Makuha naman na mo. Abang yung driver tingin subong, hindi si Jason. Hindi. Si K5 Makoy, K5 June. Ati bago, way pa kami kamit nga duwan eh. Way pa. Abi ko na is K5 Jason. Hindi, ay pagbunyagi. Way hindi anay pagbunyagan ni budlay ni way pa ko kamit siya mamit ko ni siya mabalay ko ni abilidad yan. Mabalang ko ni abilidad yan mamit ko lang ni siya. Mabasa ko yung sinarayon mo. Basahon, kalma, sige lang kay kalma lang kung magkitay kami na mag-meet kami, basahon ko ni siya K5 Jenny. Basahon ka doon, bro. Kaya tison tani siya. Basahon tani siya, panghimbisan tani siya sa ulo pagkato sa tiil. Kay para pagwas mahimbisan ta na siya, mabalaan ta sa dahil kung anong abilidad yan. Tigulat ko niya ako naman K5 June sa dalom karon. Abi ko na si K5 Jason kay siling ko laban-laban si K5 Sir John Di Tanoy matugda naman dayon. Tapos si K5 Rams Palik tubla sa Sara. Tugda sila nga dual niya husto na. Kayang-kaya yan na, kaya gani uyab. Laban ko si K5 Sir John Di Tanoy naman bala man siya yari naman base maglupad naman sila yung pinggan nga wala pakpak. Okay, tidin ka mo subong galibot-libot ni K5 Makoy, K5 Jenny. Abot di may ni K5 Makoy, K5 June, nari kami sa may bahin sa San Isidro, Haro, K5 June, diri banda sa may CPU. Nag-explore kita diri K5 June sa may CPU area. Nakita natin diri K5 June, no, since nga may isa diri ka dako nga universidad. Kung ikaw ba lang K5 June, nagapangita sang do somewhere away from the city life o kung mag-hold sa diversion o kung sa city proper, diri K5 June sa may bahin sang CPU proper K5 June, makita natin nga umuman sa mga food establishments bala ka K5 June nga pwede mo nga makaon-kaunan, may mga kapihan man diri ka K5 June, and the best part diri ka K5 June aside sa mga manamit ang pagkaon, gamay lang ya ka K5 June ang nagakadto. Pwede ka pa walking halid diri sa may CPU, pakadto sa Haro ka K5 June kag mag-sightseeing. Ati tawhay ara da mga area sa CPU darad ang kalan-an sa akon nga amigo nga si inang Brian Sulweta bla. Ara ng kalan niya. Ang samgyup, ang samgyupan ni K5 June. Ang iyang ngalan na Sugbaha ko ga. Sugbaha ko ga. Kung gusto mo magpasugba, dira ka. Namit na iyang sangyup salan mo, hindi bla? Namit. Ako katilaw galing kay K5 June. Sa sunod dalon ta kada makaon ta, ma-date kita da nga duwa. Libre samgyup. Librehon ta ka sangyup, samgyup no. Librehon ta kada. Namit na agi ko da kaon, upod kami ni Congresswoman Jamjam Barunda, kaon kami da pertik namit. Baka man sa waiter nga, sugbaha ko ga. Ginambala ko niya ga, sugbaha ko ga. Niya sir, sugbahon ta ka. Lingko hindi sugbahi ko. Makakaon kada samgyupsal ni samgyup ni Kwanda ni inang Councilorable Brian Sulweta. Malipatan mo ngalan mo. Katapos mo kaon ng pamangkot niya, who am I? Wala. Bailan kay sa sunod dalon ta kada kay makaon tada. Upod ta ni K5 Makoy.
Oo. Kagano si K5 Alira, kag K5 Andre, masunggod na sila karon. Tay ba si malipatan mo K5 Sani, ho? Makaon mo na. Sige, K5 Sani, pagdali. Naupod ta, si K5 Kim, kag si K5 si Zero, Sulon, ibilin tal na sila. Okay, madate na sila ya. Madate pa na sila ya. Sige mayo kay sa libot-libot sa may siyudad subong do tawhay no do ay mayo tawo na kung sa bagay gabi na niya inugtulog na kag wala labot sila dapat ang mga ginikanan mga kabataan nyo pangtipunan nyo na kay boss may klase na sugod na klase boss ang college sa elementary kag high school kay 5 ya Jenny Amo gid kay 5 June no so expect naman kita ni boss ano naman ni ang traffic kay 5 June since nga iban bukas na ang mga kolehiyo bala kay 5 June dubati na ang West ata kay 5 June bukas naman ang klase dugang naman na ang traffic kay 5 June sa may bahin sang La Paz. Kabangid. Expect naman kita kay 5 June nga medyo bulubugat naman niya ang dalagan sa trapiko kay 5 June. Laban gid kag ti syempre Lunes buwas aga ang tanan-tanan nga mga nga nagatrabaho diri sa syudad nga halin sa mga kabanwahanan kuan gid makadto kita ang volume sang tawo boss pertik damo so balantayan ni boss ang aton nga mga terminal laban-laban ang mga kauturan nato ni mga laban-laban damo naman ni malate sa trabaho magamuni. Kay 5 Jenny. Amugid kay 5 June kita dapat para agud nga hindi kita malito sa baho kay 5 June. Subong pa lang kay 5 June dapat matuway na kita i-off ng aton nga mga cellphone. Mamati na lang kita sa night watch with Sir June Capulot. Amo na wala kay 5 June. Pag magtapos karon matuway kita kay 5 June. Oo. Ay, may nag-message diri si labay man akon si Kwan bla, si Alex Postrero. Sila niya kung gusto mo magkafe kay 5 June, hapit lang ka sa Caps in Bullet. Dira lang sa CPU man nga way. May kapihan na sa ato pangibitar to dito makapita to Dala lang. Actually kay 5 June nandiyan na mo ni kagina ang kapihan ni Sir Alex. Kay Sir Alex ko ni kapihan. Gali, Alex Postrero, iya naguro kapihan ng ng Caps in Bullet. Iya naguro. Namin dali na kakape kay 5 June. At mga pita na pagsulot ta sa kape, ininit lang ila kay DTX Coffee Mix akong dala. Ininit lang. Bala mo pag kay 5 June, aside sa may CPU na sila nga branch, may harap pag inaata sa may Leganes. May shooting, pag inabra sila kay 5 June, pwede ka tiro. Gamit ang real nga mga pusil. Gali. Caps and Bullet. Caps in Bullet. Amo na gali kay pwede ka katiro-tiro sa iyang kapihan? Oo, muna. Tanong tirohon mo, tasa? May daw shooting. May sila sir may sila kay 5 June. May shooting area. May shooting range sila gali. Okay. Sila kay 5 June. Ate, sige kung gusto yat, tinruhay na lang ta. Kapita magtiro-tiro Sige. Okay, gapang imbitar na masyaran tada makachimpo. Sige, kay babasa namit na kay 5 June ang kape sa Cups and Bullet. Tanan basta libre namit tidman mo. Ate, sige so far tawhay linong kag waay pa man kita may mga SIMEX nga ginhimo ang aton nga mga pulis sa inang 5 minutes nga response pero subong daway mata sa may nabatian nga daw mga lagko nga insidente nga kinahanglanon ang 5 minutes nga response ang aton nga mga pulis no. Actually, kagina kay 5 June, may nakabo nga aksidente sa may barangay Langit Haro kay 5 June, dito sa may C1 Road. Nakita natin sa kay 5 June, ang motor na aksidente, so kasi kay 5 June, nabungguan sa isa ka private vehicle man. Nakita ka po kay 5 June, nga madasig man ang pag-responde sa aton nga pulis sa kay 5 June. Kagilayon man nga na respondihan ang tabong aksidente kay 5 June. Pero nakita natin sa picture, nga critical kay 5 June ang
sitwasyon sang driver sang motorsiklo ka K5 June. Since nga ang dugo pa lang kay K5 June, grabe ang dugo sa tawag sa karsada, tapos ang nakabunggo nga private vehicle ng SUV kay K5 June, naglumpat gid sa may gutter kay K5 June, and nakita naton nga nakaresponde tayo ng aton nga kapulisan kay K5 June sa area of the incident kay K5 June. Bauti ara gidang 5 minutes response, no? Mayo. Ati, very good. Mayo gid. Effective kay K5 June. Effective, oh. Mayo na. Kay kita nimo ang mga patrol car sa mga pulis, yung standby sa mga kundin-din lang itong mga lugar para nga dasig siguro ilang responder, no? Oh, yes, sa K5 June, actually nakita naton kay ina, nagkatukat na K5 June sa may diversion road, no? Sa bahin sa K5 June, may mga nakita kita nga mga naka-standby kabla K5 June, nga mga patrol cars sa mga strategic na mga lugar. So, din ba K5 June nga probably, usually nga ginahiwatan sa mga, o nagkakalundaran sa mga aksidente, sa mga strategic na lugar, balak K5 June, na bisan malayo nga barangay, ma-respondihan tayo within 3 to 5 minutes bala ka K5 June. Ate, mayo na, no? Amo nang nami. Oh, mayo man. Ang aton nga PNP chief nga si Turi, kung kisa daw clown na ni, pero mayo man. Daw clown lang siya kung lang taon nga magbulo-boxing, pero no, kuan man, mayo man siya. Ilonggo man mo. Ati sige, so para pangkabilugan dataw hay malang syudad naton K5 Jenny. Thank you so much. Sige ka K5 June upod sa patrol si K5 Makoy Talaron. Maguhan kay Makoya. Suggestion sa upod ko. Upod sa patrol si K5 Makoy, umalaya pa naman si K5 Jenny Koyunan para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol with K5 Jenny Kauyon na nakadala sa aton oras 12 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon batian ng builog man nga iredulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bayo, antiviral, antibacterial specialist. Para sa mga kauturan naton nga may mga problema sipon lanat ubo trangkaso, balik-balik nga pag-ubo, balik-balik nga sipon trangkaso kag tanan pa inatuga sa ginatawag naton nga viral infections. Kani sa aton nga mga tagparamati, diri na kita, no? Inom kita sang Klinika D3 Bayo, di antiviral, antibacterial specialist. Bangod kay ini mga K5 ang ginatawag naton, ginakabi naton nga isa ka natural nga klase sang antibiotic. Amo ni siya ang vitamin D3 nga may virgin coconut oil. Ang virgin coconut oil nga may vitamin D3. Epektibo ini para sa mga viral and bacterial infections. Katulad sang dengue virus, iban pa nga mga viruses mga K5, tanan nga mga virus hasta COVID-19 virus gani, no? Amo ini makabulig para nga hindi maglala aton nga mga balatian. Nga sa ulihi mangin infection ini kakon may infection na kita may lang kun madala pa sa bulong. Kung hindi na gani ti may tendency nga magalala ini kag mapatay kita. Gani kinanglano naton nga pabakuro ng aton nga lawas kontra sa mga viral infections and bacterial infection. Gamit kita sang Klinika D3 Bayo, the antiviral, antibacterial specialist mga K5. Kuno ini sang ginatawag naton mga K5 nga inang kuan ba bastanting extra virgin coconut oil nga kon magsulod sa lawas naton ginahimo niya ini sang isa ka inang para sa aton sini mga K5 nga kuan no nga lawas, no, viral kag bacterial infections nga mo nagabulig para sa ato sini nga lawas, no. So gani sa ato sini mga kauturan sa aton nga mga tagpalamat. Amo ni ginainom ko matag adlaw-adlaw nga tanan ang D3 Bayo kag ang Mighty C. Gina-partner ko ni sila nga duha. Then para magapabilin nga ato sini nga lawas nga magapabilin nga healthy. Gani sa mga kauturan naton nga may mga problema sa viral kag bacterial infection. Kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bayo.
Labi na gid ang aton may kauturan nga may mga dengue daw so sa kapin pagid nga tigurulan ga develop na mga lamok no nga dengue carrier virus o dengue virus carrier. So sa kinanglan proteksyonan naton kaugalingon mga ka K5 no para nga nagapabilin nga mangin healthy ang ato siningalawas kag kontra sa mga pamaratian ilabi na sa mga viral infection. Klinika D3 Bio bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide sa tanan nga mga klinika de alternatibong medicine and wellness center ni Dr. Ramil Uy nationwide. Kag pwede man kamo maka inang order sa Shopee. Tag 14 pesos malani so perti ka barato. Dakal kamo gani sang whiskey nga pertik mahal. Ayan pa ining para sa kayuhan sang lawas nyo ni. Nagapabilin nga mangin healthy lawas naton. Klinika D3 Bio. Aton nga oras alas 11:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malagyan ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para
sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 22 minutos na kaligat sa alas 11. This time check naton karon ang detalye na sang mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Check naton karon ang mga balita na ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Mga detalye na sa iya sininga na tipon nga mga balita kag informasyon diri sa ato sininga pagpangalagad mga ka-K5. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June, una kita sa Iloilo City Commission on Election update sa ongoing nga voters registration program nga nag-umpisa sa Biyernes, Agosto 1 ka K5 June. So una ka K5 June ginpahayag sa Commission on Election nga target nila after 10 days sa nga voters registration program makalikom sila ka K5 June sang 10,000 newly registered voters diri sa Iloilo City. Pero upon observation sa 3 days nga pag-start sa nga registration K5 June, doon nagpahayag ang Comelec Iloilo City nga doon ka-impossible na kagdo hindi na malabot ang K5 June. Due to first nga reason, nagpagwa sang statement ang national government, DILG Secretary Jun Vic Remulla, nga impossible nga i-postpone ang BSKE until 2026. So tendency sa mga Pinoy nga kung hindi ba lang magmadayon, hindi na lang ta magparehistro kay do wala naman sense. Pero ang statement nga na iya mala na yan ni Secretary Remulla. Oo, wala pa man na perma. Kita daan kay 5 June nga mga Pinoy balaan taman dami at may kumbaga may attitude kita or character naton gid nga amo na iya ka kay 5 June. Second is nga ang registration program kay 5 June natuon siya during weekdays. So ang target nga magparehistro is ang mga bag-o lang ka 15, 18 years old until 25 kay 5 June. This is a working age group kag may mga klase ni bala ka K5 June. That's why nga during weekdays malaka ang nagaparehistro. Like for example, pag start sang voting registration sang August 1 K5 June Friday, dira lamang sa
257 ang 257 ang nakaparehistro contrary sa gina-expect sa COMELEC na maglabot sa 800 to 1,000 ka K5 June. Pero on the other side, umpisa kahapon Sabado kag subong Domingo, nakita nila nga nagtaas ka K5 June ang turnout sang voters nga naglabot sa malapit 1,000 ka K5 June. So amo na ang gina panumdom sang Commission on Election nga kung weekends kag holiday mataas ang gaparehistro ka K5 June pero manubo kung weekdays ka K5 June. That's why nga hindi na nila malabot ang 10,000 kay ang target supposed to be ka K5 June kada adlaw maka 1,000 at least 1,000 ka mga registered voters apang because of the conflict sa schedule as a statement nga ginpagwa ka K5 June kag sa amo man pag-uyaya man sang Pinoy do hindi na gid kaya malabot ang 10,000 ka K5 June. Sano ganit ni Kwan, sano ganit ni matapos kunin nag-start kita sa August 1. August 1 no sa Friday. Ma-end siya ka K5 June August 10 Sunday. Kuno mo pulo ng adlaw ni. No extensions na ka K5 June. Okay, so dapat ang registration 1 hasta sa 10 adlaw na daily. Oo, daily ka K5 during office hour 8 to 5 to 5 PM. Okay, so pag-abot sa Pizza Jess, why na ni extension? Wala na ka K5 June. So ang target sinidiri is ang mga bataon, mga 15 to 18 years old. 15 to 18 to 25 years old. Kay kalaban mga iskay ni. Barangay kag sangguni ang kabataan. Para sa mga iskay ni kay ang iskay hindi wala ang limit nga edad sang mga iskay nga pwede ka pa mangin iskay is 30 years old. 30. Ang iskay pa ng 30, do may mga bata naman na. At kapadalagan I think kay 5 June do dala lang sa 25. Makapadalagan sa 25. Pero ang makaboto as sa 30. Hasta 30. I-clarify ta na pero sa pagkatanda ta kay 5 June do last nga BSK do mo na. Ang aton nga iskay sa nagliga ganito, pila na to edad ganito, kundi nag-extend ang ilang nga mga term, ilang nga mga term. Iba nga mga iskay to may mga apo no. Sa province pa ko si board member Riquinto. Doon sa nag-start siya sa iyang journey as si SK Fed, wala pa siya bana. Pag-graduate niya, nagkabusong na. Pagkasado na. Sa aton sa Iloilo City, si sino ganito? Si Laila, ano ganito? Nawala na ko kaabot kay 5 June. Ang una to, subong kung sino naman subong? Si Councilor Implica. Ano na apelyido ya? Implica ang apelyido ya. Ang first hindi kita familiar. Grabe no. So kita mo mga iskay way tiya kilala kay nga way ga kwan husto mo lang mapulupungko da ka mag sunod-sunod ko nung hambal mayor. Kita mo way ni kakilala ka ngalan niya. Tagagawat ka balot taga diin siya. Nalipat kita. SK chairman siya nga hindi sa tagpamaba sa mga SK. Sa malipot kasi kilanon do man pulos gapon. Ang ibisita mo man ang mangumango. Ang ibisita daw drama nga utod. Ay Maria ihunis di gapon amo nang ginatawag pala naton nga ginpamutang na sila tungod sa politika bangod kay sa political color o sige ginatawag naton nga ti grupo bla. Hindi mapuslan. Kay 5 Jenny. Amo gid ka kay 5 June. Target date supposed to be ka kay 5 June sa aton nga BSKE o kunang barangay and sangguniang kabataan is this December na ka kay 5 June. Pero may mga ano pa si PBBM nga posible man. This is gin-confirm man actually ni COMELEC Chairman George Garcia ka kay 5 June nga posible man nga pirmahan ni President Marcos ka kay 5 June. And on the other hand, sa police reports ka kay 5 June, una, dito sa may barangay or sa may Santa Barbara ka kay 5 June, isa ka construction worker ginbuno sang tanod. Bangod kay 5 June nga dala naman sa istorya hinubog ka kay 5 June. Wala man sa may mga prior bala nga mga hiligot-anon o kung wala man sang nagbaisa may mga confrontation lang nga natabo ka kay 5 June sa namatyan kag sang siguro pauli na ining duha ka mga individual ka kay 5 June. Gilayon man nga ginhanusan sang tanod ang construction worker.
Actually K5 June minor laman siya nga pilas do sa kamot nga lang ka K5 June kay ginsagang niya ang buno and wala man gid do sa patal nga pilas sa K5 June nga naigo. Kumbaga pilasan ang kamot lang because naginsagang ang pag-attempt nga pagbuno ka K5 June. Kag duha ka K5 June no, ang na-record naton subong nga gabi lamang ang vehicular accident ka K5 June. Una sa may C1 Road sa Barangay Lanit Haro. Dito ang isa ka motorsiklo ka K5 June na bungguan sa isa ka SUV ka K5 June dito sa may Barangay Lanit. And nakita naton ka K5 June no, nga sa pagresponde sa aton nga panay emergency team ka K5 June, medical team ka K5 June, nakita nga critical ang sitwasyon sa ining na driver ka K5 June bangod nga daw grabe gito ang bali nga na agom ka K5 June kag nagaang dugo bala ka K5 June way pa naton gid nakita or na check kung diin gid mismo ang pilas nga naagom sining biktima kay way pag-abot naton ka K5 June sa scene wala na pull out na ang lawas sa K5 June. And same sa natabo man didto sa may subong lang naman nga gabi sa may malapit sa airport K5 June sa may Kabatuan. Isa ka motor nakabunggo sa isa ka Innova ka K5 June kag ang based on our initial information critical man ang kondisyon sining pasahero sa motorsiklo ka K5 June and because of nga wala na ka helmet bala ka K5 June do grabe gid ang impact sa pasahero pero i-check pa naton ka K5 June no, ang medical bulletin sining mga nagsakay sa motorsiklo kay wala pa and as of now ongoing pa ang investigation sa Kabatuan Municipal Police Station kay K5 June. Okay. Sige ka K5 June ini nga balita ang gadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian report kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa oras 32 minutos na nakaligad sa alas 11. Kaon nato ng iban pa nga mga balita, informasyon, mga detalye sa mga balita. Nagikan naman kay K5 Aaron Lloyd Refollo, CCTV camera sa establishmento sa distrito sang Mandurriao o si saon sang pulis kung nakitaan kung sino ang naghaboy sang lapsag. Yari mga detalye sa mabarita upod kita kay K5 Aaron Lloyd Refollo. K5 News FM Kampiyon Report. O si saon sang kapulisan ang closed circuit television o kada CCTV camera kung nakuhaan ang nakaboy sa lapsag sa sunod sa Imperial Subdivision sa Boris Compound sakop sa Barangay Uñate de Rion Mandurriao kahapon sa aga Hulyo o Agosto 3. Sunod kay Police Senior Master Sergeant Janet Visoyan sa Women's and Children Protection Desk o kanang WCPD sa Iloilo City Police Station 5. May lapos sa Barangay Kalahunan Mandurriao kag Soo Carevalo ang likod sa balay ni Melissa Del Rosario nga mo ang una nga nakakita sang lapsag. Pahayag pa may mga record man ang personnel sa barangay o kung personnel sa barangay health worker o kanang BHW kutob sa mga nagabusong residente sa nasamit na lugar. Sandig sa investigasyon, hindi residente sa barangay ang nabilin o kung ang nagbilin sa napsag ngayara sa 8 o 9 kabulan ng edad kagyara na sa state of decomposition sang nakitaan. Again, pamisahan kag ginubong naman ang napsag sa public cemetery sa distrito sa Mandurriao. Nagpanawagan naman si Bisuyan niya bukas ang ilang talatapan sa kung sino man ang nagbilin sa napsag kag ginakabing confidential ang kooperasyon agod yung mestoryahan ang natabo ng insidente. Kagini nga balita nga nadurungkit sa Kalwan sa Mighty C ang alkaline-based nga vitamin C. Sa ranggit nga nagapabaskog sa aton nga immune system kag nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Ako naman sa K5 Aaron Refollo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa katapusan nga balita, Governor Defensor malipayon nga makabalik sa Local Peace and Order Council. Yari mga detalye sa mabalita upo naman kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report.
Malipayon si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga makabalik sa Local Peace and Order Council. Suno sa gobernador, ini ang dako nga paagi agud nga ma-introduce sang lokal nga panguluhan ang mga bag-o nga approach nga makabulig sa pagpasanyog sang calamity resiliency and development nga nakabulig man sang dako sa Iloilo Province. Dugang pa ni Defensor, luyag niya nga ipakigbahin sa ibang mga probinsya sa Western Visayas ang mga ginahimo sang probinsya sang Iloilo, ilabi na gid ang Provincial Community Defense Center agud nga mas manginhilway ang mga pumuluyo tion sang kalamidad. Ang ini nga balita ang inadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon na batiran ng Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sa Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. At sa buman, ginadulong man sa inyo sa Kalwan sa Extend Food Supplement for Men. Sa aton nga mga kauturan dira nga medyo tulog ng mga kabataan. Mrs. Mr. Kung daw ay ganas, Mr. Paimnan nyo na sang Extend Food Supplement for Men para nga mangin malipayon ang inyong gabi. Kag maripayon si Mrs. pagkaaga makaluto sang pamahaw ni Mr. Basta gani maripayon si Mrs. sa gabi. Pagkaaga namin aluto kay Mr. Pero kung di gani maripayon si Mrs. sa gabi pagkaaga. Why na gahatag lang ang asawa sang tuwalya. Gamali, tuwalya mo to! Maligo ka, ginahaboy ka tuwalya. Pero kung kung mga malipayon si Mrs. sa gabi, pagkaaga si Mr. na ginahatagan sang tuwalya tapos ginapreparar ang pagkaon sa lamisa mo. Mga ka-K5. So parang malipayon si Mrs. i-extend mo na. Extend Food Supplement for Men, bakla sa mga butika nationwide ni Doc Ramil Oy. Mga ka-K5 kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy. Wait na chimpo diri sa ato nga pagpangalaga. Kita buwas sa among magapon nga tak na kag waragwagan. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alwado Kapulot para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Kampiyon sa balita.